Sa sining matinaon makaupod naton si 4th District Board Member Rolly Distura, tuoy sa ginpatigayon nga joint committee hearing sa pagpanguna sa Committee on Infrastructure, Committee on Accounts kag Oversight Committee sa mga atrasado nga paguman sa mga infrastructure project sa probinsya sang Iloilo. Sa sining nga matinan kwaon naton ang pagtamyaw ni 4th District Board Member Rolly Distura. Board, mayong hapon. Ay, mayong hapon, Bert, kag sa Sanggunian in Action nga mga taga-Palamati. Mayong hapon liwat sa tanan. Board, nangin na manaming diskusyon ninyo sa tinalikdan nga Miyerkules kay manting katuyaan sa ito agod nga matagan kung anong mga kabangdanan kung nga ang may mga proyekto kita sa probinsya nga nagakatrasar kag sa imo gani nga paghambal dito sa ila pagpatag nga ti ang katuyuan sini nga mabalaan ta kun diin dapit ang atong improbahon kag agud to nga hindi man mabutang sa disbentaha ang mga proyekto sa probinsya. Amos ostoy na, Bert, no? Kay sa opening statement ko pa lang sa akon pag-obserbar, if not always but most of the time ang gobyerno ta ang nabutang sa disbentaha. Hello? Yes, Board. Kung sa diin masami muna delayed ang project, di balanta man ang kung delay nga project, delay ang aton nga pagserbisyo sa pumuluyo. So bangot sa isa ini ka issue nga gin-raise up ni Board Member Monsig Soliano sang segundo distrito nga may isa ka project, provincial road munang dira sa may pabiya sa may Hibawan nga malawig na nga delay kag halin sa pagsugod niya October last year o dugay-dugay dason bulan October na wala gyapon matapos. So that's number one. Number two, ang isa pagid nga may na isa ka byuda nga daycare worker diri sa may Akwit sa Barotac Nuevo nga nabali ang iyang tuo nga kamot kay nakasalawid siya sa isa ka project man dira sa may Akwit Monpon nga provincial road nga ginasemento nga iyaman ka siya ka contractor, no, based in Rojas City. Kagang isa ang may isa man kadalan nga may concern dito sa may Miagaw, no. So ginuna ang takol ang diri sa may Hibawan sa Pabiya kag suno sa tag-iya sang HRD Construction si Mr. Dalida ato gito siya nga ginistikar niya nga isa sa mga mayor nga rason ang ulan, di maayo ang tiyempo. Kaduha ang mga ginaobra niya abi reblocking mo, hindi construction sang bag-o pasat kandalan kundi reblocking. So ang concern niya ang mga driveways sa mga panimalay. Ikaduha, may mga utility nga pipes, no, para sa water district or yan naka MIWD or NAWASA, no, arada. Kag ikatatlo ang traffic permida. Kag ikaapat, hindi sila kisa ka obra kung gabi kay ginasaway sila sa mga pumuluyo. So actually nakalabot na ini sa Sangguniang Bayan sang Pabiya. Kag according to Engineer Andig, kinggit pamangkot ko siya, partly may amo nang iya nga kapati siya sa rason pero kung lang taon mo ang para sa amon gani iya ato kami to ni Board Member Doming Oso kag ni Board Member Soliano ang ulan iya actually do nag-abot ini actually last month naman lang, no. So amo na ang mga rason niya pero ginatagaan naton premium, tagaan naton balor ang iya nga promesa nga tapuson niya ang project sa labing madaling nga panahon. Suling niya subong bulan sang Septembre tapuson niya. So naintindihan taman kay siyempre kung sa iya eksplikasyon kung gaulan siyempre reblocking hindi maka-drain off Bert ang tubig dayon. So naga-panding ginatawag no, naga-drain off. So siling namong gani butangan niyo sang madamo nga water pumps kag kung basi pwede nga may part der ang area nga titigon ninyo para makagwa ang tubig pero again may mga rason man siya nga labi na gid kun sa ang isa gid nga ginaproblemahan kay ang pumuluyo kunog pangakig sa ila
tisin ko akon sabat siguro makakagidagid lang ng taga ang pumuluyo tada kay di kadugay ninyo ay matapos pa. Buol ang buol among ginakig siguro Oo. sa tao. So muna ang naibalaan ikaduha sa akong obserbasyon siling ko nga daw i-reprogram abi both sang parte naman sa provincial government kung pwede bala nga i-advance ta bala ang kwan ang siling ko ang procurement ang pagpabidding no kay ti number one nagligad nga El Nino amo tong pinakamanami nga tsimpo mo po obra sang project Yes. kay mainit no wala masyado sablag sang panahon sa ulan pero subong lang kita naga-implement sang project ikaduha siling ko wala man ninyo siling ko kay engineer Andig wala nyo man ayhan makonsider ang time frame na ginahatag ninyo sa completion sang project sang scope of work sang SRD sang inada nga lugar kay ti consider nyo man nga again pag buka mo sang guba nga buka o crack nga semento kwaon mo tapos ang driveway balabert hindi Yes. mo man na pwedeng kwaon tanan kundi tunga lang so those are system bala nga pasunod pero siling ko I hope siling ko matagaan niyo na sing solusyon so amo nang akon obserbasyon so eventually daw na tagaan man to sing nag-athag naman kay nagpromisa man si Mr. Dalida nga tapuso niya ang project sa end of September. Ang akon pag-intindi sini sa ginanamin mo board nga dapat ang antes i-implement ang proyekto ilang taon kung ina bala nga lugar is densely populated kisa do amo ng factor nga nag-affectar sa implementation lain man niya kung sa dalan kita nga do medyo tulotawhay lang nga kay kung kisa na iya pag layout nila kay pag plaster do hapos lang yung buhusay pero kung sa sini nga mga amuning nga mga dalan do kapin pa populated kag do permi ginalabayan sang tao do siguro mga factor ina nga dapat i-consider. Gusto Gilbert, precisely that is what I am trying to drive. Nga siguro isa pagid siguro da nga ang amount bala naton sang ang tsimpo sa pagpaintindi man sa pumuluyo tada may social preparation no nakapahibalo ang barangay ang pumuluyo nga may obrahon kiti nga dalan te amo ini nga iniya hindi iniya pasad nga dalan kundi bukon ang may mga guba kag islan. So, siyempre, mag-maneuver ka da sa imong equipment, mag-maneuver ka sa imong masalakyan, may traffic pa. Correct. There are times also sa gabi, hindi makaobra kay ginasaway sila sa mga pumuluyo. Well, siguro nag-compound na lang inikiti bangod bala it took time nga matapos ang project. Kag posible board siguro ti kita ba sa tao wala adlaw ay nga mag-obra kung gabi amo inyo posible may mga naga-trigger man nga mga amo nga sa paminsaron sa aton pumuluyo. Yes kay ti kung siguro kung napathagan sila naintindihan nila amo na kag isa pa daw ni pamangkot ganito ni board member also sila nga daw 19 million nga project pero gindive niya by less 35%. So ang rason niya ni Mr. Dalida kay damo siya equipment so makanya man kuno. So actually may isa man siya ka project sa distrito namon ginduso namon nga project dito sa may tula-tulaan siling ko base amo nang matabo sa amon dito naman sa Dingle base ma-delay man. Well siling niya hindi to board siguro mas matawhay to yung obra kay ti bala nila kay ti rural area mo barangay. So wala masyado may gaagi muna compared diri sa may habawan sa pabiyang densely populated or sa tinatawag ng urban center. So magluwas sa iya ang iban pag ito nga mga nagtambong at least na palabot ni man ang concern sa may isa to Bert nga isa ka contractor company outfit nga may 5 siya ka project nga lain-lain nga lugar. So siling ko base pala 5 laptang imo nga equipment, laptang imo nga tinawo kag base matabo sini bala amo na ma-delay one at a time ang pag-ubra mo simultaneous bala ini. No so amoy na gin-remind sila kag ginpangayo nato na ila commitment nga tapuso nila sa natalana nga tsimpo. Ang isa pa gid to Bert
Ikaduha daw atong sa Marinig. So Yes. si may na disgrasya. So according sa tag-iya, nakastorya sila sang natungdan kag Si sa si Ma'am barangay kag Gemma ganyan, no? si Ma'am Gemma Bilonio. Yes, si Ma'am Gemma Bilonio nga 58 anyos nga byuda. Mhm. Sang papakita pag isang pictures dito, nag-react ako dayon kay may kita pa ang mga kabilyang nga nagatindog bala. Mhm. Sa muto nga medyo naghambal gid ako nga subong gid right this moment siling ko tawagan yung inyong foreman dito, pahigdaan ninyo na ang mga kabilyang na it is like a ticking time bomb. Siling ko at any given time basi may gahampang dira nga mga bata, may mga bisikleta o kung ano motorista, matuhog naman na siling ko sang kabilyang na problema naman na. So hello? Yes, board. Kag isa pa Bert, siling man engineer, sing pamangkot ko pila na ni ka present siya kay sa report sa engineering sa akon sa mga accomplishments, negative 26 pa sila. Mhm. Pero ginpamangkot ko nag 93% na sila positive na. Oho. Siling nila board kay bala mo nabalaan nila nga ma-committee hearing ka mo. Gindasig-dasig nila. Siling ko anong but yung silingon permi na kita patawag committee hearing para magpadasig sa inyo nga project. Siling ko daw hindi man guro na insakto. Anyway, so somehow atong sa may Barotac Nuevo na kag nabalaan namon instead nga may area dito nga 6 meters ang lapad nang 5 na lang pero gin-offsetting nila sa kanal. I see. So at least naibaloan naton ang ilang scope of work kag ang ilang action subong. So magasuglanon kami ako liwat sa kapitan sang Akwit, pamangkuton ko kung kamusta na si Miss Bilon. Okay. Pero sa pangkabuusan ang ano ang nakita mo nga natigayon o kung na-attain sang sining joint committee hearing kag anong gina-expect mo nga mangin impact sini sa mga kontraktor nga nagasulod sa pagpangontrata sa probinsya? Number one, Bert, gin-remind ko man ang engineering kag ang Bids and Awards Committee. Himo kami kamuabi sa isa ka daw listahan o kung tawag bala daw gina merit system ninyo ang mga kontraktor nga kung sa diin ano bala ining kontraktor nga may masami kay nakita ko in my 6 years as your board member as chairman sa infra halos ang ibanda naman kabalik-balik malang ang mga kontraktor. So siling ko walang tawon ninyo ang ila workmanship, ang ilang kung paano bala nila matapos bala nila dayon ang project, balang may mga kung sa kwan bala may ara ka mo nga checklist. Yes. Nga mabalaan ninyo bala ang ilang performance o para again kung may medyo may nabalaan ka mo nga may mga previously may mga problema ini para sining Tibiao Antique NK Enterprise. Ini nagtatak gini sa pang-ino-ino kay kung madumduman mo Bert kinato ang gito namon ang taytay sa Talakuan sa Leon. Yes. So amo na sila nga kontraktor. So again, siling ko you be reminded nga nag-intra ka mo sang kontrata sa gobyerno sa amon sa Capitol. Tingaon ninyo nga tuturo ninyo nga pag-ubra. So so far ang ila commitment ara kag ikaduha gali Bert. Ginambalan ko man ng engineering nga i-consider ninyo bala nga ang pag-procure o pagpaobra sang project abi earlier temprano nga sa tion sang summer diri ka mo waswas diri ka mo pa kung inakpan nyo bala ang time frame no kag i-consider niyo always ang climate and weather information. Yes. So kay again nasami amo nang rason nila kakadelay bangod sang lain nga tiyempo pirmi ginaulan pero kung ginobra ta ini sa earlier stage o earlier part sang siguro sa suglano lang na sa Bids and Awards Committee sa BAC sa scheduling kag of course sa
sa local finance ang availability of course ang funds, no? During that quarter, ang substantial ang release, ang pundo available. So alam mo sa una, Bert, when nahimo ko na di sa Dumangas mo when I was mayor. So may mga quarters nga dako ang request namon, of course ang ginapreparahan namon ang cash para i-implement ang project way ahead of the rainy season. Yes. Para ma-realize dahil ng project, sa kagag mas kung may correction, patagaan sing correction, tagaan sing gamay nga nga pag himo sang mga kan nga mas matapos dahil ang project. Isa pagali, Bert, pamangkot ko dito, what would happen to the liquidated damages? Yes. Ang mga gina-charge sa contractor kay ginahunos gali ini during the final billing. So ginpamangkot ko ang local finance at tumunto si Daday, ang aton budget officer, Daday di pa kakibo, si Orwen, sang accounting. Ginpamangkot ko sa ila, to siling nila ang mga liquidated damages nga ini ginahunos ini sa bayad sa kontraktor nga 100% mabidding na siya. So ipamangkot ko ang average may ara galit, may isa ka tuig may 30 million, may 24 million, may ara 15, hindi man pare-parehas, they are considered as miscellaneous income. So binabutang ini sa isa ka fund, tapos at the end of the year para sa ma-account siya, tapos ibalik sa general fund as income. So yes. Ang akong din nakita, Bert, so bala mo man ako, mga muna, mangin possible source ko naman ini sa aton possible nga ordinance obrahon. Yes. Oo, kag na-remind ko gali before I end, nga ang it is about time also nga dapat, kung may violation ang contractor naton, siling ko sa engineering office, kamo ang task force mo, kamong in charge sa patigayon sini mga penalty. Kita ninyo wala mga safety signs, wala warning signs. So that is already a violation of the provincial ordinance in which the provincial engineering office is the implementing arm. Yes. So karon siling ko kuntani kung penalize ninyo na maski gamay lang na that's 5,000 pesos, pero kung damo they will be alarmed, no? Mangin mindful. Ang term ko, mangin mindful ang atong contractors kay para obrahon nila ang mga safety signs nga as provided in the provincial ordinance. Okay. Balik ko to Board sa slippage kay isa sa bagay siguro lang taon ta diri is kung dako ang slippage, dako ang income ng probinsya, dako man ang masulod pwede ta magamit, pero on the other hand, kung lang taon mo siya, kung dako ang slippage, meaning ang ilang performance hindi man maayo, dahil so nga dako ang ginabayaran nila balik sa probinsya. So do nagagwa nga kung lawlaw ila pag-perform, gadako aton income do mo bala na ang GOA board. Yes, kung lang tawon mo, hindi man ina manaming indicator. Yes. Kung lang tawon mo, no? So muna gani siling ko, dapat siling ko gani iya luwasin na may inspectorate team bala tanang engineering office nga para hindi lang iya nga sa aton nga ang aton abi mga project engineer daw 5 o isa ka lima ka project engineer. 5:1 na bingo ya. O takadamo do basi hindi. Pero if we again kung i-impose naton ini mga penalties nga ini ka mga sanctions nga ini, I am sure magatarong ni sila. So temprano pa kuno nga daan sila kurihiran nga daan para ado constant reminder lang guro. Correct. Oo. Ang tawa bala to, Bert, no? Why man ko may no? Pero kung nakita sang project engineer naton nga may mga amuni nga mga klase nga project, so pwede na nila makahimo dayon sang kumbaga daw feedback. Feedbacking daw, boss, engineer hindi kini maamin nami aw. So call dahil ng attention, hindi lang yan by way of calling, by way of writing gid kag frequent gid siguro nga meeting.
Okay. Ang isa pagid board nga naduduman ko sa gin pag-mention mga sa season bala sang pag-implement ng project. Ano man magina-classify ini nga kun ang project is perpendicular dapat sunny days kita kon horizontal pwede nga sa mga wet season kita at least bala kon may ara kita sang concentration nga kung ano ang project nga pwede naton ma-implement bisan nagaulan-ulan kag nga hindi siya kag ang project nga hindi gid pwede sa maulanon dapat nami gid ang panahon ta. Para sa akon Bert, both mo either vertical and horizontal. Kay ti although mas maayo kung ginakuan gid man kon ang horizontal no kay ti siyempre ulan. Yes. Pero vertical ya pwede yan na siyempre formas man lang ini siya no muna. Pero para sa ako niya Bert, mas nami ya duha gid either vertical or structural maayo gid obrahon kunti on sa summer nga dapat panon gid ang kalendaryo nga kon mag design na sa mga project ipasibo gid dapat sa panahon nga way isang ulan. Correct. Kay ti kita man ni ara man niya ang kwarta. O I mean ang pundo ara man niya. So kung suggestion ganiya kung may amo na kung na-identify January pa lang pubra dahil sa POW na identify na or prior to that may ara na na-identify naman nga project mo. In fact ang iba nga project Bert nakita ko dire ang iba niya 2023 pa nga national tax allotment. So 2023 pa may 2022. So I mean dugay na ni nga identified nga project. Okay. Lastly board, ano ang imong mensahe nga mapalabot sa mga kontraktor nga nagtambong didto kag sa posible ban nga gusto pa man magpangontrata man sa probinsya kag sa aton iya mismo man sa provincial government? Yes, so kung nang taon Robert, ang aton contractors mga partners tani sila mo they are our representative sa ato ni siya nga representante na naton sa gaobra sang project sang probinsya. Pero dapat mindful man kamo nga I mean may kuan kamo paghatag ninyo sing dako nga pag kabilinggan ining project ka ini kay extension arm kamo sa probinsya kung hindi mayo performance ninyo apektado man kami kiti ang probinsya. So palihog lang kung nagka-intra ka mo diri sa probinsya amon project tingaon nyo gid nga matapos ninyo sa nagakaigo nga specification kag chimpo. Ikaduha sa part naman sang probinsya may mga obserbasyon kita nga base pwede matagaan sing correction para sining i-implement ang project earlier para hindi kita apektuhan sa problema sang chimpo kag siling ko ang scope of work kung ano ang klase ang iyang nga anong mga parametro para sa pag-ubra sa project nga ini ma-consider during the program of work and during the implementation. So wala man kami siling nga perpekto kami diri sa probinsya. May nakita nga dapat may room for improvement pero be mindful kamo nga mga contractors nga kamo ang nagaobra sa amon projects. Tapos hindi man namon kamo may mapunggan magstoryahanay kamo pero masami obserbaran ko nagapainindi sanay gid kamo para dalom pa dalom kamo dako inyo nga dive compare sa inyo nga project pero pag implement na ma-problema kamo kay gamay lang inyo ginansya bangod kay nakaka-delay kamo sa inyo project. Okay. So with this board, salamat gid sa imong tiyempo. Salamat gid Bert sini nga kay gayon kag last panugyan sa liwat sa mga pumuluyo. Please ang dengue no. Ang dengue maghalong gid kag kami sa Sangguniang Panlalawigan sa liderato ni Vice Gov Tingting Garin nagatingo gid kami upod sa programa man ni Gov Toto Defensor nga kami nagaisa para sa kayuhan sang probinsya sa Iloilo. Salamat gid Bert, maayong hapon.